Mag-Iloy nga ginapatihan, may mataas na posisyon sa CPP-NPA sa Panay. Arestado sa Banwasang Kalinog sa Iloilo. Mga sospek nakuhaan pa sa mga nakaraing-laing nga armas kag explosives. Yaring balitang itutukan ni John Sala. Nagtuyo pa nga magpalagyo sang ginbanggaan sa makatapos ang Philippine Army kag Kalinog Municipal Police Station apang tiklo sa gihapon ng Mag-Iloy nga Sanday Lilibeth kag Nelson Himong Jr. sa Barangay Kahigon, Kalinog, Iloilo kahapon. Ang Mag-Iloy ang ginatudlo miyembro sang Central Front Committee Riyon Panay sang CPP-NPA kag ginapatihan mga medics o kun manugbulong sang rebelde nga grupo. Nakuha man sa Mag-Iloy ang nagkalain-lain nga armas kag explosives nga ginalakipan sang homemade M16 pistol, duwa ka rifle grenade, mga granada, mga bala, bulong kag ID. Nagkaroon po ng mga pulse of operation sa kanila at sila po ay naabutan. Sila po ay nahuli at nung sila po ay binerify na, ito po pala ay mga listed po ng mga miyembro ng CPP-NPA terrorist. Dugang paniapitong nakabaton sila sa impormasyon gikan sa mga pumuluyo nga may presensya sang NPA sa lugar, rason nga nagkandak sang operasyon kag nadakpan ng duwa. Bangod mga medics ang Mag-Iloy suno kay Pitong, hindi basta-basta nga mga miyembro sang rebelde nga grupo ang duha. So itong mga nahuli natin ay hindi po ito basta-basta, no? Pag medic ka po ng isang grupo, ng teroristang grupo, ay medyo mataas-taas na po ang iyong posisyon. Preso sa karon sa Kalinog Police Station ang duha. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.